Subong naman, sabta ninyo ang ini nga buluhaton. May titulo ini nga, delikado kag indi delikado. Sa sini nga buluhaton, i-drawing sa kahon ang malipayon nga nawong, kun ang laragway indi delikado. Kag masubok nga nawong kun ang laragway delikado. Una nga laragway amo ang posporo. Delikado bala ini o hindi? Very good mga bata. Delikado ang posporo. Pwede kasi ni mapaso o pwede man sini masunog ang inyo balay. Ano nga nawong ang inyo i-drawing sa kahon? Husto mga bata, masubo nga nawong. Ano naman ini nga laragway? Oo, kutsilyo. Delikado bala ini o hindi? Very good mga bata. Delikado ang kutsilyo. Pwede kasi ni mapilas. Ano ang nawong nga inyo i-drawing sa kahon? Gusto mga bata, masubo nga nawong. Sunod nga laragway amo ang gunting. Delikado bala ini o hindi? Very good. Delikado ang gunting. Nga aman. Oo, pwede kasi ni mapilas. Ano nga nawong ang inyo i-drawing sa kahon? Very good mga bata. Masubo gyapon nga nawong. Sunod nga laragway amo ang insakto. Cabinet. Delikado bala ini o hindi? Very good mga bata. Delikado man gyapon ang cabinet. Nga aman. Oo. Tungod pwede ka mo sini maipit o matumbahan sang cabinet. Gani ano nga nawong ang inyo i-drawing sa kahon? Very good mga bata. Sa liwat, masubo gihapon nga nawong. Kay gapamati ka mo sing maayo, tagaan ta ka mo sang bituon.